The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Firing line. Action firing line. Sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ako naman Aksyon Art ay hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo pala tuntunan Aksyon Firing Line karon iyang adlaw petsa 9 na kita sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Action firing line. O hindi kita magkalipat ikaduha na kita karon nga Miyerkules sa ikaduhaman nga bulan. Kumusta ka mong masuki namon nga matag palamati sa kanginan nga nagamonitor na via on air. Kang iban nagaupod naman paagi sa online. Action firing line. Kumusta ka mo? At least ang maayo nga balita subong ang record nga ginpagwa hindi lamang sang DOH diri sa Region 6 kundi halos kabilugan sa pungsod Pilipinas nagapakita nga dako gid ang ginos-os sang kaso kon COVID-19 ang paghambalan. Hindi man tanan pero at least maayo ining indikasyon kag palayag pa sang Okta Research nga posible maganubo pa ini sa maabot nga bulan sang Marso. Action firing line. Ikon madayon nga magnubo ini kagway man reported o kon report sa kabilugan sa bilog nga kalibutan nga mayara sang panibag-o na naman nga variant kinagtuhaw. Aber ang aton opinion survey of the day. Ang pamangkot naton sa inyo, man may mga nagambal nga dapat na nga ipaidalom sa alert level number 1 ang bilog nga pungsod Pilipinas. Ang pamangkot madayon pabor kamo nga ipaidalom ini sa alert level number 1. Action firing line. Action Oliver, unahon tan lang gurong patrol. Ayon ko lang si Action Gani Republika. Action Gan ang lakat sa panahon guro pakarunan ko na kay may flash report ang patrol. Ay may nasapuan na tungodaan nga bangkay sa Ibi Magalona nga taga Bacolod City. Yawer may ari na naman nagluntad karon na gabi ho. Action firing line. Sana naman ka shooting incident nagabaga-baga pa nga balita nga idulong sa patrol checkeron tani sa pagbukas pa lang sa aton nga pagpangalagad. Action firing line. Ka entrada pa lang kita gani, way pa kita gani kapakilala ay purtina ang balita diri sa Metro Bacolod. Action firing Action at line. hipon checking in until 9 o'clock in the evening. Nano ini, temprano pa, umpisa pa lang sa aton pagpangalagad. Mayara na sang ratsadang balita ang patrol. Action report. Mayara naman sa shooting incident, checkeron naton si Action Eden abuso sa patrol. Action Eden, may gabi. Actually na art sa naman ka shooting incident ang nagluntad siningagab diri sa syudad sa Bacolod as of now gina-confirm sa pagid ang lugar. Pero kumpirmado na nga may isa naman ka persona nga tumba kag di patay kini Action Art sa shooting incident na. Ay naanoy naman. Ito naman kita sa lugar kag mabalik kita dugay Action Art akong confirm na gining lugar yung Action Art pero confirmed na may shooting incident kag patay ining biktima. Ay sos. Last report sa halin sa Patrol Action Tiga na Boso Mas Action, Tingkaman sa Pinas, naputon ka sa ngamon balita sa servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita Mas Action, sa Bacolod, Action Radio. Report. Ura na batihan diri sa Action Radio Bacolod ining shooting incident ka nagluntad karon na gabi. As a matter of fact, may ara na kita sang inisyal nga ngalan sang biktima pero sorry hindi naton mapalayagi na unless
ma-confirm karon dugay isang patrol kag kapulisan. Action firing Ano line. natabo sa Bacolod, sino naman nga individual o personalidad ini? Actually, may ideya kita since kamayari na kita advance information nagsunod. Pero mas nami gidugay kung malawag ini mismo sang otoridad or kapulisan. Kapit lang actually ning shooting incident diri sa aton Action Oliver. Aral na sunano. Oh, lapit lang di. Basta sakupan sa station number 4, so standby ka mo kay proceeding na ang patrol. Action firing line. Ano man ang sitwasyon ni man, kaimbukada palang kita, gainit palang ganing kampanyahanay sa nasyonal, o ding kakita sinaman. Ang nabiliban ko kundi nag-umpisa na subong ang pagpatigayon sang mga presidential candidate and of course kompleto nilang slate. Ang ilalinyada, kundi nag-umpisa na ang kwan, ang pagpatigayon nila sa ila sining kampanya, nag-umpisa na sa nasyonal mo, ti kanya-kanya lugar sila ni kunda, diin magapatigayon sang ila nga mga pag-umpisa sa political rally. Ay, burti mga pitkanay mo sa mga national candidates. Action firing line. Of course, puwerte ang pagdugok sang mga supporters. Pero balikan na karon ha, kay ti isa ka namo-damo sa mga nagapapili bilang Pangulo sa Pungsod Pilipinas. In fairness to all of them, lawagon tayo ang pag-kick off kagano maging panghambal nila sa imbukanda sang ila sini nga mga ginpatigayon ang mga political rallies. Action firing line. Pero nabiliban kung nagambal ng nanay ni Manny Pacquiao, si Aling Itcha Junisya, ay may mga sinako pa sa iya sang kwartang ginlawag toy. Hindi iya subong ha, kundi sa man nagliligan nga eleksyon, nga siling ni Mami Junisya ba o ginakulbaan ko kay nagligan to sinako yang ginapagawa ni Manny nga kwarta. Grabe mga eleksyon. Ang budlaya kay ti ina iya honest to goodness na ingambal sa tigulang. Why nagaminuteg? Sila nga pagpapili ni Miron Manny Pacquiao, senador ni, amo na ganing doon di konforming magluintras politika. Manang pagwa niya kwarta iya, nga gikan niya sa mga budla iya sa tapungulay, este boxing. Nya daw gasakit ang dugan nga maglantaw mo, sinako niya ginakot. Grabe. Balatyagon sa isa ka Iloy, nga nakabatyag sa bla, nga nagayo man to ng pangabuhi sang bata, niya property man nga tapungol lagyan sa lawas yung kastigo, o siling niya tapos kuhaon lang sa mga kuan bala, nagabulig kampanya, nga kung si Aling Junisya pang iban do, laban man ilad. Action firing line. Amo nang manami, no? Namian kuya magambal ya ang mga tao nga hindi politikado mo. Hindi pala politiko, nga inang ang ginahambal nila, halin gid sila tagipusoon. Baw, ang mga ginasibit niya sa sugilanon to, makalam at pamatian mo. Action firing line. Tuod man no, di galing kay, amo na ang realidad sa Pilipinas. Kung gusto mo ang ginatawag nga pagbago sa sistema, number 1 nga paminsaron mo, dagon mo anay ang eleksyon. Amo na gani si mga kandidato, gasiling sila, this is the time for change. Change gani, pero ang question din number 1, paano ka magdaog? Paano mo kambyon kay way ka pa nagdaog? Action firing line. Hindi ka man magdaog sa eleksyon kung hindi ka magsabay kung ano ang ginahimo, ang ginahimo mga kaaksyon, no, sang imo panguntra na amo na kagastuso sang eleksyon to be real talk, no, ang matutuod lang nga sugilanon. Action firing line. Amo na siyang kamaturan kung nga nagaluntad ang sistema nga porti na gid nga mo ni naglamon sa bilog nga sistema kung eleksyon ang pagahambalan. Action firing Pero line. balikan ta na karon dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad nanong pila ka madalag ko iya diri sa lokal nga aton hambalan. Kaya actually ang mga balitaan subong COVID update man lang. Number 2, political rallies sa national nga ginatutukan ta. And number 3, katapik na tundri sa Bacolod kag Negros Occidental nga mga balita. Action firing line. Ariho sa Bacolod City Hall nga report mga bata sa mga nagatrabaho sa ospital pagaunahon sa pagbakuna sa pediatric vaccination
sa Bacolod sa Pebrero 14. Action firing line. Technicians nga naga-repair sang CCTV sa Bacolod padayon ng pagtrabaho, 40 ka CCTV iga-install sa NGC. Action firing line. Ay, di ibutang sa NGC, dira sa ground, sa sulod. Nga anong bantayan na sa sulod daw nga butangan gid CCTV? Basi ko may mga nagaligoy sa trabaho. Aber. Check karon sa report with action Dale Salazar. Action firing line. Balita sa Provincial Capital, kapin 4,000 ka mga Negrosanon target nga babakunahan sa pagbalik sa National Vaccination Days. Buwas nga adlaw ang umpisa. Action firing line. Samtang bakuna, baylo bugas pati gayunon sang gobyerno probinsyal sa bago, kabankalan kag kawayan. Tiari, baylo bugas para hindi na mag-atras. Action firing line. Pero lang tawon na kay kabalo kamo di sa Bacolod gintilawan man ni, and as a matter of fact naging effective dito sa Mansilingan no sang nagpanagtag bugas at least damo ang nagpabakuna. Now bilang pagpasalamat siling ni Governor, it is a show of appreciation sa mga magapabakuna. Action firing line. Ang update man na kay Ariho ang isagid siguro nga mag-conduct diri sang investigation upod sa EB Magalona PNP. Amo ini ang mga kapulisan no dira sa Police Station number 1 kay diri nagumpisa man sa Bacolod ning balita ho atob lang gid abdak nga dagada maniho sa tricycle. Dason pagkaaga kibot kita may nasa puwanti siya gid dito sa EB Magalona. Action firing Ano line. ba lang background sining persona? Ano ba lang background sining biktima? Anong investigation sang kapulisan gid abdak kuno pilit naging pasakay sa van? Van gid man ang ginkargahan sini sa iya. Action firing line. Tigin dugangan pas ni nga gabi nga umpisa pa lang sang aton pagpangalagad may gintiro na. Action firing line. Laton short while ang pagbalik ni Action Irin Abuso hinga gawon naton ni kay at least makaratsada kita karon sa second part sa aton nga pagpangalagad. Lapit ma lang to sila to mabasi bala kun malabot na lang nila. Actually na confirm naman sang hepe sang kapulisan dira sa station number 4 no basi lapit na malang ang aton sining nga patrol kay actually may ngalan di. May nabilin ining ngalan diri nga nawiyatan ko pero mas nami gikaron nga ang pulis ini ang maka-confirm tido pag-insindi ko do grupo pa ni siyang una to nga ginpangtiro man ay nahano ini man. Action firing line. Ibalawon tayo na ang kompleto nga detalye bukada sa pagpangalagad ta mayara nga shooting incident nga nagluntad diri sa bahin sang Bacolod City. Action firing line. Ayos, balikan ko lang guro si Akson Gani, bisan jutay lang, lipot lang gina. Lakat sa panahon, while nga ginahulat nato ng pagpanumbalik sa patrol, update na sining balita nga tiniruhay, no? Balita sang pagpanglutang, update sini kag identity sang victim. Action firing line. Why nagidya mo pa ni may kumilik gan bando sa wala lang, no? Mga tao, yang ang gahimo sini, bisan may kumilik gan ban, tiyama, kung mo may bitbit armas, makahimo pa sang krimen, daw sa wala lang, daw sa wala lang nahadlukan. Di ka nyo imagine sina, kung ikaw abi karon personang armado ang magtaya sa imo kang maglambat sa imo sa dalan, sino ka pa abi nga magpulo pamersa? Di ba? Action firing Pero line. at least kung balikan ang patrol update sa shooting incident, kuha na yung jutay gid lang lakat sa panahon with Action Gani Republika. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather update. Action Gan, kumusta lakat sa panahon? Tabo mga imbukada, kagin maging tiro sa Bacolod, bagulang? Huwag ko kalibutan, action art Gani, ginapabaluta ka gani, kay siling ko may gintiro mo itong ikaw na tutani, turno ka inagin, balikaan talang ka kay Ay, kaso, ang patrol padulong to. Huwag kaso. Ayos, O, sige. kumusta lakat sa tiyempo? Ari, mayong gabi sa aton mga listeners, no? Mayong gabi man, ari, lakat sang aton simpo, sini nga gabi, Merkules kita karon Pebrero 9. Ang dupoy-dupoy sang hangin, amihan, no? Dominant nga weather system ni siya, northeast monsoon nag-aapekto dito sa pinakapunta sang
naaminan sang Luzon. Sa Batanes, may idulot ni siya magalumon ng kalangitan. May mahinay lamang ulan o kon pagtulotaliti. While ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kag ang iban nga bahin sang Cagayan Valley, northeast monsoon sa gihapon, pero kalmado ang tiyempo, may pagulugalom lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawan. May naligwin man ini nga mga mahinay o kon manipis lamang ang mga pagulan o kon pagtulotaliti. Ari nagasugata ang easterly sa Caraga, Davao Region, Leyte, Southern Leyte, Samar, kag Eastern Samar, no? Magalumon ang ila kalangitan, nagainulan to, kag may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanag-ubalin ini sa easterlies, no, mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran na upod kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayaan, partikular sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod nga may pagulugal-uman ang kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May naligwin ini nga pagulan o kon pag panaguob nga tugay ni sang easterly sinaubdan sang localized thunderstorms. Okay, sa iban nga bahin sang Mindanao na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin, magahalin namin hanasidlangan kag may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri sa aton sa Kabisayan, upod naton sa Luzon, eastern section sang Mindanao, kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin ini direksyon na sidlangan pakadto namin na sidlangan east to northeast. Amo ni aton batyagan sa kabugusan sang isla sang Negros ang kondisyon sa aton kadagatan, kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. May 1.2 hasta 3.7 metros ang aton takos sa aton nga astronomical tide. Karon alas 11:48 ang unas naton, 0.3. Kag ang tao magabalo sa alas 4:33 buwas sa aga, 0.5 metro ang kadalumon. Kag alas 5:51 sini nga po relax, no, tunod si haring Okay. magabutlak ini siya alas 5 buwas sa aga. Ari kita sa gihapon 21 sa 77 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Bali 25 hasta sa 31 degrees Celsius. Action art. Okay. Sige, amo lang na guro action gan kay ang patrol mabalik na sa Sige. Gintiro. Oo. Okay, shoot. Salamat gidalong gid Okay. permi action gan. Oo. Good night. Action firing line. Amo na so parang kuha na to na kay action gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program. Ang patrol actually ara na sa area. Siling ni action Eden Portik Dulom di. Aber checkeron ta sa in a short while kay damo na ang nagapamangkot na nung latest update sining nagluntad nga shooting incident. Action firing line. Ari ang follow-up sa patrol sa aton nga pagpangalagad. Barikanda si Action Eden Aboso angot sining balita Action Eden, kumusta da ara ka naginman kabot ka naginman sa lugar, kumusta da? Action Art, isa na naman ka shooting incident ang nagluntad diri sa syudad sang Bacolod, diri ini sa may Purok, Kabakauan, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Actually, para sa kuan bala sa aton viewers, Kabakawan gili no. Kabakawan. Kabakawan, diri guro kay Bakaw mo Kabakawan. Kabakawan. Oo. Diri ni siya agion sa may circumferential road. Kag kung familiar kamo dira sa Shell nga gasolinahan area pa wala ni siya sulod sa rough road. Ari gid kami sa may uluunhan, actually kadulong gali sa area diri Action Art kag hindi ka pala mag dahom nga may mga panimalay diri. Pero ang sitwasyon diri subong ining biktima ara ginigali sa sulod sang iya sininga puloy-an. Uy. Ginaligar diri ginigin tiro Action Art.
Ari naman dire ang kapulisan sa Police Station 4 sa pagpamuno ni Major Gohi kag na proseso naman sang Soko ining crime scene. Actually nagapakigangot man sa kapulisan ang pamilya ay tiari lang man di mo ang sitwasyon reaction at tupad lang man ni ang tuparay lang man ni mga puloyan dire kag kalinong sang area bala mabatian mo gid kung may mga lupok nga nagaluntad kag galing do medyo ang limited dire ang kuan mo ang lighting bala kay dulom-dulom gid ang area. Subong ara pa ang bangkay sa sulod sa iya puloy-an makita mo da sa aton sining Facebook live. Okay. Medyo layo-layo lang tamo ang makita lang dihalin sa ila pertahan ang ulo ya lang sini. Wala sa kahibalo kung diin pa ni ang iya sini nga igo as of now. Pero based sa initial investigation sa aton sini nga kapulisan, may ara naman sang identity. Yun sa subong, no? Bakit na pwede na naton ma-interview Sige, be. si Anong Major exactly Gohi. oras ini siya natabo ning pagpangtiro? Mga 4:30 in action art sang hapon. Alas 4:30. Oo. Pero given nga do medyo layo-layo ding lugar posible. So late na siya na-report sa pulis. Yes, action art. Ari subo upod naton sa Major Gohi. Sir, live sa Action Radio Bacolod. Ano gini sir ang natabo sa insidente kag ang pamanan sang victim naton? Yes, maraming gabi sa pagkalamat ito. Ang initial info, ang ngalan ni sa biktima ta, manin si Arian Mark Salaber, Marquez, alias Jok. Single, 31 anyos, kaga puro Kabakawan, Barangay Villamonte. So, iya ginadihila natin ito. Sino po dyan sir? Iya, Iloy, kagiya may sa mga utod. Bali, ano gini sir natabo sir sa shooting? Kagina, naka-receive kita report, mga 4 o'clock. So, the Zoom meeting ko ginasa mo po. Again, verify ta indeed legit na may shooting incident na tapos area. Based sa initial investigation sir, paano ni siya natabo ang incident? Paano siya yung tulod sir sa mga perpetrators? Bali, interview tayo ila mata, kagang mga bystander. According sa iya himata, damo ko no ang suspect, kaga napalibutan na siya, may linaw tayo na tabo, and then tibot na lang sila na may linap na na. Iya mag-ibig sila, yes sir, kung sa diin sa napagay. According sa ila, compound na di sila, pinamilya, and then magulang ginabi sa kabot, sa kabulan di siya ay kapakita. Hindi sa kulugat ini sir? Kaya mas idea, basta sila na din naglusot. Ano obra yan sir? Wala na sobra. Kasi ang background nito natin yung biktima, inadumduman nyo, involved niya siya sa, nakailan siya case, Station 7. Sa ba lang nadumduman niya nga upod ni sila ni Steve Baez na gapang kaya hotel sa mga motor pag ginagaw nila. Ang last to nila nga biktima, wala ginhatag, yung tiro pa to nila. Kasi, yes, balik si Steve Baez, natakpan to to, and then siya wala na hinagaw, tapos ang PPY di siya gatinat. So, wala, hindi siya sa police station 7 sa pagpangawas? Robbery hold up. Pero na-file ng case, wala pa lang ang waran. Sir, siya nahambal mo pag-ina, sir, damo, uno ng mga kalalakinan, more or less, yung mga pila, sir man? Wala gid kita nakuha na exact number kung pila. Basta according sa ila, armed men, so damo, more than 5. Pero, Uy. Tapos ang lugar diri sir, kay doari sa sulod-sulod action art mo, kag do may compound sila, may gate kami ang ginagyan pa sulod. Ano sir ang getaway vehicle sa mga suspetsado? Naglakat pa ni sila pagwa lang? O linakat lang ko, no? Dinalagan ng mga bagwa. Why man nakita kung wala man may nakakita na may salakyan sila. Wala sila getaway vehicle? Sa diri sa interview ta, pero sa gwa, may nakita doon sakay sila sa lakyan. Pero sa natabo di sir, sa balay, siya lang di isa. Ang iya mga iloy, wala pa di. Ara dito sa Piak, diri lang sa isa. Diri lang gali nga area, siya lang isa sir. Uy. Di sa
kalayag na istorya mo, sir, initial ang pamilya, may nasugid sila sa nasugid ang bata nila, sir, na may pagpamahog sa kabuhi niya previous days or ano ang sitwasyon? According sa amay, in-interview man sa serban niya registration, subong na din na siya nakakadto sila balay. Kaya almost mga 1 month siya nakipagpunta. So wala man may tinambal ang bata regarding kung may mga pagpamahog. Pero kung ano ginaya, sir, ang trabaho niya kung sir? So wala man sa trabaho. Pero ano itong record niya sa robbery? Oo. Sa Station 7? Yes, mo na ang may filed case saya. Filed case na nagalitan. Oh, and then nag-coordinate kita sa Station 2. According sa hepe to, kung nadumduman niya may gintiro itong bicycle driver na tanod. Oo, yes, May oo. pero ng Oo, sanister. correct, oo. According sa ila, ang siya man ng September daw ay cold case to, wala ma-apply, kaya daw wala may matindong witness kinahadlok. Sino na, sir, ang balance na, sir, nga sanang suspect? Ang Station 2, Okay. siya ang night ticket ng ngalan niya, identify siya o galing hadlok ang witness mag-execute sa pidado so why ito mapailang ka. Pero sa Station 4 mismo, sir, nga nasa kupan, isang balay nila, may record sa inyo? May ara, sabing incident, pero nahadlok man to complainant, why man mapailang kaso. Okay. Do, grabe. Gali ang mga history ni sir, no? Anyway, Grabe man record gani na. Din pila si sir. Kalabanan sa lubhan, so initial sa sukot, daw may initial to sila na recover na pulo ka empty shell. Sus. And then may tatlo ka flag. Then, oo. Then, sila ang yes, action art, no? Kabahin ng isang pagpahayag ni Major District. Dito, grabe, yung action art. Dali ang, kumbaga, mga safety, gining kuwanin ang ining biktima. Danlog man sa giligid kay ti. Can you imagine, siling ni Sir Guhi, dugay na siya nga nadula sa lugar, lalo sumong lang nakabalik. Oo, tapos time niyan sa action art nga bago lang isa ng mga isa pa lang di kabulan amuning nakabo sa iya diri subong. Kaya ang sitwasyon Kaya mo itong muno ya kainaman, antes na siya natiruhan sa sulod balay nila, may linagsanay pa, meaning basi layo pa ning ginalinan niya ka ubradalagan siguro. Base action art galing kay ti dumedyo budlayan ang aton sini kapulisan sa traces. Ano na, may hagdanan ng balay nila dulong. pa saka? Action art? Inang nakikita ko di lang ng arang ulo ya o kung bangkay dapit. Nano ini may hagdanan, may second floor ang balay nila? Wala ni action art, bunggalo lang nila balay. Bunggalo Light type. materials Okay, man. ka black and white eh. Do yaw gimutan siguro nano ini man. Kay grabe ka dulom ang area. action Kabinet art, gali. Budlay ko may diferensya kalimutan mo kay imutaran ko sunano may hagdanan sto padya kabinet gali silang ni Kwan. Ang Ni kabinet? Action JM kay siya din nag-black and Ang white. color Hindi man violet. namon pwede makuan mo ma-actual gin nga footage kung ano kay may violation na sa Facebook. Yes, kag wala wala tagid gina zoom in action art no kasi siyempre kung maano daan sang Kaya pamilya Facebook yaway na o subong budlay. masugilan nun ta kung ano gid exactly tabo sini. Actually ang pamilya action art ato sa piyak nga sahig. Kay do medyo layo-layo pa. Try naton nga Ang ining kabakhawan kundi dira ka sa halin ka halimbawa di sa may Lupwes East no? Circumferential o suyon mo na dason maalabay ka pa sa cruising home site. Oh, yes. Ah. Ulunhan lang na gamay. Okay? May ulunhan sang crossing home site, may Shell dira nga gasolinahan. Gasolinahan. Wala kay action art. Na dira ka Oo. malabay sa wala mo ng kabakhawan da. Oo, ang rough road bala nga to video gamay nga dalan nga sagwa gani may pangalan nga private road pero dadamo di gali panimalay sa sulod. Okay. Kag saktuhan lang gid isa ka salakyan makalabay kay kung sugata manang-alang kamo nga duwa. Mhm. Kag ang diri nga area action art na wala gid ang mga siling poste. Ang pasanag lang din mga balay. That's why nga pagsulod naman di kagina daw na budlayan kita pangita kung din diri ayon. Kahit although kitikit ang mga balay pero mga residente di siyempre tungod nga may shooting incident nga nagluntad. Ara naman sa tagsa nila ka mga panimalay pero may na pamangkot kita kaina nga residente dire. Kagina nakabati lang sila kuno sang literal nga hambalak sa nga damo gidya kuno nga lupok.
Kaya Sus. makmo ang sa Soko pa lang to alone na recover nila 10 empty shells sa Action Arts na nagsari-sari nga sa isang armas luthang. May burot sila or automatic nga linupok na batian? Na automatic nga linupok Action Art. Wala man sila kahambal nga may kuan pa, may nakita pa sila nga mga naglinagsanay pa. Why na sila kabati? Why na sila kabati? Why sila nakitaan nga daw nagsanay? Oo, wala. Pero ang linupok, do halos tanan sila nabatian kay Kalino, hindi gani isang Alas 7:21 na. Now, sa aton nga magka-aksyon mga listener nga report sa patrol, angot ini sa nagluntad nga shooting incident karon gid lamang nga gabi sa diinti ang ginlutang damo nga mga bala nakuha sa crime scene ang suko kag damo pilas lawas niya do kalabanan dugan aksyon na din. yes, good Action Art nila kat pasubong pakadto sa piyak na side. Kaya to sa piyak na side ang pamilya kay do compound na di sila mo. Dali lang kita Action Art. Kag nagsulod pa kami didaan sa daw gate balasang O pangayo ka mo anay kwan? Pangayo ka mo anay pangayo ka mo anay clearance? Oo, yes, okay man Action Art. Kag Oy, si Sir Gary Martinez, gali may gabi ara sa UK. Gamonitor siya karon nga gabi. Sir Gary Martinez sa UK may gabi. yes, Action na Action din? Art talaga. Pero lapit-lapit nakita sa kung napupunaton kung Action firing line. pamilya kay hambal ari man di Action Art ang iya sininga Iloy kag amay. Pero natabuan nga siya. Dira sa ginasudlan mo da may mga pulis na da subong or kamulan da gamato-mato sulod bla? May ara man Action Art. May ara man okay. yung Halong paano action kami, din. Sir, Sige. Oo, Proceed. mangkot di Action Art. Action firing line. May gabi. Sir, may gabi, sir. May family dito si, ang victim sa shooting. Upo, di wala ang amay Action Art. Sir, okay lang. Ito din ka live sa Action Radio, sir. Action firing line. Sir, sa Action Radio, with Action Art tayo hupon. Sir, ano gani pangalan pa? Ramon Ramon Salaver. Salaver. Sir, na-mention kanina ninyo kung sa kapulisan nga isa pa lang di kabulan, liwat pa kabalik inyo bata. Sir, di may salin mo. Kailangan ko din. Yung dawit sa mga kaso, sa mga nag-lock ka. Ano nga, sa tempat na pangin sa mga media. Sa ano nga kaso, sir? Mga kidnapping hold up. Pero ano, sir, na-confirmar niyo or nasugid ng bata niyo kung ano ginakamatuod ang mga alegasyon? So, ay man hindi mo sa informe nga, ay mo sa kano sa, ang supoy na nagabot sa balay, hindi mo yung alam, hindi man, ang mga picture, hindi man niya. Tamo lang na nagabot sa picture, ang sasang nago sa kanya, document. Kaya mo itong kung anong work, kaya mo siya mga tulog sa balay, mga kuli, buhay mo sa nabi nga basta mga gold, nabot mo sa balay. Single pa niya, sir? May live-in na partner. Kabataan niya. Wala. Ang iya live-in partner, sir, ari man di upod sa inyo. Oo na, gano'n din. Nag-una, bali, buhay mo siya nag-upod. Yung tawagan niya ng mga live-in partner. Narin sa akin, hindi. Buhay mo sagot na yun. Okay. Pero napabuan ko, sir, subong, pang shooting incident, inyo to balay. Action firing line. Pero yun na sa magulang ko. So, ito para, hindi siya lang kaulot ba? Ano lang? Ding-ding naman ang ulot ba? Diin ka kagima, sir, sa matabo ng insidente. Pag ulang kami kabot, may ubra kami. Nagapluto, ito may gulp. Pero may nagabot ng mga armado. Ginsa, kami din, yung papa. Tapos, anong ginamar sa sir? Nagulpe na sa sulote niya, joke-joke ang namon. Hindi pa bangkot mo, sir, kung kilala niyo, kung kung di incident niyo. Uy na, lista na talaga yan, sulido. Uy, ari kami diya, ganun yan, hindi lang mo na magaling. Pala mo na. Sino di upod mo, sir? Ayan, bata ko. Oo. Bali-bili kami yung mga
Mhm. Ginpahapa ka mo, sir. Ang nagpahapa sa inyo, sir, mga more or less, sila ka sila to kabilog. Yung dito, mga marulat, pero mga anong, lawalo. Anong tuksok nila, sir? Tanan, kaksuwa lang yun. Civilian lang. Babang naman. Paano? Naka-long sleeve. So, yaba ka motor ba? Oo. Tapos may tabo nila tsura. Sa doon tura, ka yung nakalo. Oo. Mat, ang gagawa, sir, di lang matalang. Ano, sir, nakita ka may mga long firearms sila, short firearms na? Mga, paano yun, 45. So, may yara nga daw. Lagba ang mga pusil. Yung nagbaano ng mga ano daw, tunawag na. Ang lupok Impor? niya, mga automatic rifle. Automatic rifle. Sa natabo to, sir, pag sulod nila, pagka nadugayan ka, antes na nakabati ka mo lupok, or may automatic may Pero laser? nag-ano sila da, napalibutan nila mo, namin ito nga kwan. No, nagsinggit. Pag, sir, butang sabi nga, palibutan nga na namon. No, muna. Ako din naman ang balay. Oo. Ba na lang. Guru, ay ka, pag-aman mo ito sa atin, yung dadan sa tiyak nga, kaya lapot nga ito mo. Ang bata mo, sir, bali naglagan siya. Dito na, sa tiyak ng porto. Matulog mo ng lupok. Ba't naman lupok na sa 2, 3. Uli, bakas na lupok. Siguro ka magasin, tinubos at tulog siya na to. Dahil hindi ka balo. Pero sa nagsigi, ito sa kabati ka linupok, may nabilin din sa inyo. Oo, ay kami digit palid. I mean na may nabilin din sa inyo nga armadong mga lalaki. Hindi laban tayo di sa amon niya. Kisang pag linupok to gulpi, sir, nag-attempt ka mo dalagan? Wala kahit hindi ko sa gusto mga isang ganit cellphone, hindi nila gusto mga yung kwapal ganit cellphone ng bata ko. Oo. Yung nga iulit lang yung amon, tapos uwi ulit. Di natabo, sir, paano? Pila pa ka minutos, tapos isang lupok niyo nabatian pagaling nila, abo pa to pag salakot. Oo, dalagan, nabisit pagwa nga nila. Nagdalagan sila to, tanaw po namin, nagdalagan sila ko. Well, man kami kay, why naman sila yung ginagas mo ganit sila ng bata ko, kaya yung cellphone ko, dalade. Kaya bago lang yung wet kaya itong bayaran. Ginbalik nila, sir? Wala na uli ang tato may pick up na Ginsakyan? Isa lang kasalakyan, sir. Sila walo sila. wala kami kapalo na uli na lang to nga sasakyan nila at awa so may sa kang pwede sila nga sasakyan yung takya. Ano suspect? Yung sa masuspetsado to? Ano to nga grupo? Mga bal na demolition team sila ko na sir. Demolition? Pinamba nila, sir? Oo. Kaya ang balay may one man na brain na. Yung chipa yan, may nga, dugubuo niya ga. No, tapos nagambal sa demolition team. Nagambal ang bata ko nga, pero hindi man pagamuha na, kaya aboy mo na, gubuo ni ko diyaw. Nga, hindi naman yung trato, mga demolition, team na niya. Ang muna ang balya. Demolition do, yaman na yung ka City Legal Office. Basilain lang tong kwan. Oo, pero anyway, Mas hindi pang military nga, why? waya no, Pero, why mis na kayo uniforme, abi, pero ang bata mo ni tay, antes sila tabo, sir, ang insidente, why manis pamaog sa kabuhi niya da, ang ukon kontra, sabi nga naglagas siya da. Luway man. Away man siya kuna, nag-attempt nga nagkulukad to nga daw ga monitor, abi. Luway ko, idea mo. Luway ga, graman ko. Oho. Pero pagkilala mo personally kay Jok-Jok, sa bata mo, ga-intragin man siya sir, sa mga pariyonigin akusar siya sa mga cases? Amo lang hindi ko kasabat pinala sorry hindi naman tama kita ko nung nilagawi sa guwa mo gitari ko dito sa balay Ikapila mo ni kani nga bata as Jok-Jok sir? sa 2. Ay, ikaduha. Bali may mga utod pa rin siya nga manghod. O 8 kabilog sila tanan. Baw, 8 kabilog. So mayo lang kay why siya na sa labat sa inyo na pilasan da? Why man kay why pa da ang pagwa man na tanan ng tao sa balay. So baligaligin pagwa si Jok-Jok ara sa nagsulod sa isa ka balay sa tiyo niya da. Pero kamuya, nabilin lang sa inyo balay gid. O ari kami di sa guwa tanan. Sa gwa tanan.
dason amo to ginlagas nila sa balay sang utod mo si Jok-Jok nga to natusulod sang kwarto. Kaya mo to, ano nga yung kod, amang kod doon, ako, okay, way nakibot mo daw, gul, kaya mo na nilabot mo. So, mo to guro nga daw ginkayasan man si Jok-Jok nga dumalagan mo siya pagkita eh. Ito, ilot sa piya nga kwarto, sa kaya nga tiya, dito sa nakordon, na ano, bisa. Ito gid siya na di siya, no? Oo, kami sa balog, ano nga, ako na bisa gali. Pero may ang lupok na nabatian mo kinatay na gaburot automatic may single shot ano ko damo ay hanto Sabi ko, isa ka magasin ng ubos, git. isa ka magasin ina sa automatic rifle ya Oo, burr ka mo na. grabe no pinarakan gali tapos may mga single shots pa kamo batian Oo, do tatlo. okay so anyway ara naman ang kapulisan kag na process naman ti subong kumusta ginpabalik na mo sa balay niyo Wala pa, sir. okay Alis mo sa guwa, hindi pa kami kaya sulod. oho so bangon sining insidente may ara ka appeal sa aton mga otoridad nga amo magakandak sa investigation Amo tani, sir, nga sabay pa nga makakala yung hospital ng bata ko, eh. Iti daw unlawful ng naging mo. Dapat kung mga official sila, ilan lang ba sa rin biron, kaya may mga armas sa mata ko. Kung may, tama na guli sa kalupok, puro makita nilang hindi nakadalagan. Puro, pwede naman na. Nga ginugos sila ng bala, nila din sa bata ko. Buti noon, demolisyon, mga demolisyon team na ang bayan ko ito. Amo tong ginmuno nila nga daw demolition team sila bi. Tuyogin nila ang patyon niya natin yung data ko. Okay. So anyway, ara man ang imo misis no? Dalay ka mo? Nangakap yan. Lalakat na sila. Ati sige. Ano gani liwat ngalan tatay? Ramon, no, sa Laver. Salamat gid sa Ramon sa imo sining nga time action din. Thank you. Salamat, sir. Action Art ang amay mismo sang sang shooting incident naman nga naglunsad subong nga gabi. Grabe, Action Art. Pero halin sa ginatindugan mo, ano kalayo ang distansya sining didtong bangkay ni Jok-Jok ni? Mga kuan, Action Art, hindi ko may makita. Pero kung makita mo din sa atin, Alas 7:33 na. Ang inyo ginapamatian ng report sa patrol. Actually, 4:30, pagali kay nanintabo ang insidente, galing ulihin na report sa otoridad. Now, siling isang amay nga si Ramon Salaver, may nagsulod sa ila armado nga makalalakinan, pero wala naka-uniforme. Muna hindi siya makabalo kung ano atong grupo, pero nakasinggit kuno nga demolition team. Okay? Action na Eden. yes, Action Art, makita mo da sa aton sininga Facebook Live from ginatindugan da di subong may isa ka balay. Amula post ni siya sa balay to sang kundiin gintiro ining si Jok-Jok mga more or less mga 50 meters away sa ginatindugan ko subong. Okay, 50 metros ti medyo tunga bala kundi ang poste sang sanay ko 100 meters na mo. Ang distansya so katunga sina daw mo lang ang distansya. Yes, kay sugpon na yung balay Action Art mo lapos to kag ti kun wala lang to kagina kuno mga damo-damo gid nga armado natabangan patudayan nila Action Art ang ila sining bata galing kay ti kun Kaya tanawon napapagtabang mo kuno mo to gaburot to yang nangigo sa iya. Gani tanawon mo to teleserye. Inaya according sa amay nga si Ramon Salaver nga silingya ang nabatian namon ni Sir no isa gi ka magazine sang automatic rifle. Ano tay? Isang nakita niyo gano? Kita naman niya mangod. Taga-tinga pa ka. Uy. May ginawa pa siya. Guru makita sa naman bala. Uli ba? Hindi ko pa pero ako ganin, hindi ko patulog. Sige lang tayo. Action Art, actually nasubong bangkay, gindala na sang balon to ano tong funeral homes. Ano tong funeral homes yung tawag nito? XMK sa Burgos nga funeral home. Dara sa cruising. Oo. Tubangan gid sang Patio Action Art na kuha naman ang bangkay subong ti sigurado
ma-cooperate gini ka makigangot ang pamilya sa kapulisan na headed by Major Gohi nga amuning Actually din, nagapatigayon pagka-pull out sa isang bangkay, investigation. pag matamat sa mga pulis, ang team dani upod mo sa patrol, matamat mga mupalihogwa. May agabi, ma'am. Yes, action art. Kay do medyo pagsulod na digina, ganito na nindog ang balahibo ko. No, Tulom na da ang sa lugar eh. istorya ni tatay. Amo na bala, makita mo lang sa TV, ang natabo, nga ginpahapa pa di sila ya. Kag ginhambalan nga hindi mag-iho tungod nga may ginalaga sila. Pero amo ning pangabay sang pamilya nga matagan sang hustisya ining biktima action art. Para sa Why man dugang pilas pagkaranan. ang ulo ni Jok ni sa lawas tanan? Sa lawas pa lang tanan initially action art. Hambal ni Sir Gohi kagina, pero ibaloon pa to nila sa investigasyon man nga ginpatigayan sang personnel sang Toko. Okay. Sige, kung may hara karon mga update action din kag mga development da basi mabalikan mo karon ang pulis. Para nga maka-update kita, please keep us posted kay follow up ko pa to si imo na sa puan mo sa Ibi Magaluna to. Yes, action art para sa dugang karon nga detalye kung may ara update ang aton sinang kapulisan mabalik ram kita report dira man sa imo pala tuntunan na. Para sa flash report sa update man diri sa shooting incident action idenabo sa mga action din ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Si Action enen amuso balikan ko lang siya karon dudugay may ara gina sigurado mga update kag development. Nagluntad ang insidente pero bag-o lang nakuha ang bangkay ho. Almost mga 3 hours sobra na kung 4:30 ito nagtatabo kuha na malawig-lawig na kag na process ang suko magtatlo ka oras to layo na to napalagyuhan ni sa mga suspect ni kundi na to ka nakapalabot guro ka palagyo. Aksyon Firing Line! Ano sa amay nga nabatian nga demolition team kuno no ang nagsulod dira kag nabatian madamo nga mga linupok nagtingwa pa si Jok nga makasaylo sa piyak nga puloy-an no sa ila sining tiya man pero dito siya na disgrasya. Aksyon Firing Line! Kung anong ginamadalom sini kag sino bala ang responsable sa krimen inaangato ni baloon karon sa pagbalik sa patrol kag ari pagid ang sa Ibi Magaluna ginwigit to check karon ta pagid reaksyon Eden grabe mga balita subong kriminalidad nagasabay man siya sa kainit sa politika ba. Aksyon Firing Kung Line! ano ang kainiton sang kampanya kag ang pabati-bati balbalanay nasa magkandidato sa nasyonal tiari man gabulig man kag nagadungan man nagakuros man ang insidente kag krimen nga nagluntad sa Bacolod. Dugangan tini karon kag pila pagid ka ma-update pagbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line! The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinananon sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa bunga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato.
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Balik diri sa inyo para tuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Moden. Now, i-check tayo in a short while ang balita naman ni aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Firing May Line. napigil may lang pagmonitor sa kay Alex Monteza ga monitor gid siya karon nga gabi. Alex, may gabi dira sa imo sir. Ginatamyo lang ang mga aksyonista sanday Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo sang Minnesota. Si Ma'am Jinky Dialagdon sang Phoenix, Arizona. Madam, salamat gida. Salamat sa inyo taran. Ara ka naman sa syudad sang Cadiz. Dubisan diin ka lang ba? O si Niero Di Faro, Magdalena Joaquin, Robert Surario, salamat. Patrick Makalipsay, Milky Vargas, si Al Dizi, aman si Vergie Olpinda, silinya, monitor gihapon sa may Silin Homes, more power and God bless. Salamat. Andre Serino, Arnel Gonzalez, Jonil Octavio kag Vergie Olpinda. Nabasa na nato. Rolando Jr. Tusalim. Araman si Gis Real Chris Abungtanyo. Franco Malaga. Salamat gida. Sandro Salaveria. Araman si Rolly Toriano Velarde. Rayman Aguisando. Francis Villamor. Maria Perez. Maron Azuelo kag Rampol Stelzkin. Nick Stelz-Slipmore. Pupertingalan mo budlay basahon si Chiefy. Merlin Nava Canindo. Araman Luis William Claor. Salamat. Elizabeth Malaka Gamala. May gabi siling niya. Drive safe. Gamonitor man. Sir Gary Martinez. Sana ay maging topic din sa mga candidates forum ang peace and order mula sa local candidates and national candidate din. Lalo na sa panahon ng eleksyon. Maraming election crime related ang maitatala ng ating PNP. Tama po yun. Sir Gary Martinez, ingat po kayo palagi dyan. Andon sa UK. Si Sir Gary Martinez. Ronilo Patenio. Araban si Merly Gonzaga. Siling Action Art Monitor kami always sa tanan ng program sa Action until sa kay Action Eric Magbanwa sa Action Night Patrol. Salamat gida. Opim Hawod, Evening Man, Idrinil Masarte, kag Reggie Valencia Tilanas, niya Action Art, daw wala nagiduntat pinatyanay lang tagpila ka adlaw ara naman, daw natamaan nagid. Dati ato ginaw sa ibi magalo na sa puwan lang ginabdak na si Bacolod, pero balikan ko lang ng patrol, lang ko ng pila ka mga update pag isining shooting incident man karon nga gabi. Action Firing Line. Lisuan ko na si Action Marlon Hinovia para hindi magkulabos ang tiyempo ta karon dudugay. Capital Reports. Area bakuna Baylo Bugas kag iman pagin nga mga update gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Marlon, may gabi please kami. Action Bray, dari ako Action Art dari sa Negros Occidental, mayara sa tatlo ka mga lugar nga maning serving pagahiwatan sang mass vaccination. Kabahin na isang ikatatlo nga wave, ikatatlo nga hugnat sang National Vaccination Day. Ang bayanihan, bakunahan bla. Okay. Ang Negros Occidental, kung maduduman nagligyan ang art nga National Vaccination Days, nag-top finish siya sa performance, but sa lingon sa Western Visayas, ang Negros Occidental amo ang may pinakadamo nga nabakunahan. Area sa National Vaccination Days. Mamanyiga po na Action Art ang target nila nga malabot.
So ang gina-target diri nga kanamuon sa individual sa convaccinate mga 4,000. 4,000 sa 3 ka mga lugar. Ang una, Bago City, target is 1,000. Ikadua, Kabangkalan, target 1,000 man. Ikatatlo, Banwasang Kawayan. Ang target national art sa Banwasang Kawayan, Dabo-Dabo, mga 2,000. No? 2,000 kay sa Kawayan, idungan action art ni sa pagpanagdag buwas kadlaw ni Gov Lacson sa kayuda sa mga biktima sang Bagyo Odette. Kay ang hatagan sang ayuda mga 3,969 mo. So ang ginapabot sa provincial government nga bisan katunga na lang sang sining 3,979 mabakunahan, no? Hindi man mo silingon nga tarang ni Action Art nga hatagan ayuda wala pa kaagi bakuna. Okay. No? Kung sino luyag magpabakuna, bakunahan buwas kadlaw sa Banwasang Kawayan. So target pala na 1,000 sa Bago, 1,000 sa Kabangkalan, 2,000 sa Kawayan, mga more or less mga 4,000 ang target Action Art na pag-bakunahan. Ang good news pa diri kay si Gov Lacson mayara sang order nga ang sino man nga magbakuna buwas kadlaw mayara sang bugas nga pagabatunon tag 2 ka kilo nga bugas. No, hindi naman bag-o, damo na sa mga local government units nga naghimo sa rin. Pero ini ginimo Action Art sang provincial government kabahin lamang ini sang pag-appreciate sang sining mga luyag magpabakuna sa ila sa nga cooperation nga ginahatag sa vaccination program sang provincial government. Kay ang gina-target kung tani nga herd immunity, bala ko maduduban mo si Gov Lacson nagsiling nga ang target is subo nga bulan sang Pebrero. Kung hindi before matapos ang bulan sang Pebrero, gasalig tani si Gov Lacson nga palabot ng ginatawag nga herd immunity mo. Ang herd immunity, 70% sang total population sang Negros Occidental sa mga 1.8 million in Action Art. Daling, kaya mal ni Gov, naglain ang strategiya sang gobyerno nasyonal pagi sa Department of Health. Ginlain nila Action Art ang vaccination target nationwide. Kaya imbis kung tani 70% herd 70% nga total population mangin herd immunity in Action Art, inihimon nila 80%. Okay. Kindugangan nila Action Art. Kag ang tinaga ng herd immunity wala na. Dula na Action Art, di na uwi na ginagamit sa gobyerno nasyonal. Ina sa ginagamit is population protection. No? Population protection. Magabo na hambal ni Go, mabulubudlay, labuton. Inang 80% sa bunga bulan sang Pebrero. Kaya ang 80% Action Art sang total population sang Negros Occidental, mga 2 million pesos. 2 million man Action Art po. Ka mga individual na? 2 million ka individuals. Tinga pila sa mga aktual nga kadamuon na siya nabakunahan? Ara pa lang Action Art sa 1 million na sobra pa lang. 1 billion to blako di mo sala basta ara pa lang surat sa 60% pa lang. 60% pa lang. Ang 60% yung ginaisip hindi pa na sa population immunity. Hindi pa. Ano ganito ang pag-uso mo nga term hindi na herd immunity? Population protection. Population protection. Ang ginaisip tiya subong 60% amo na sa herd immunity pa. Sa herd immunity pa surat kuntani. Okay. Ti kumo ginimo na subong community protection video dako-dako pa ning ilagson sang province. Oo. Ang 80% dako pa. Mga 2 million Action Art na nga individuals ang dapat bakunahan nga manapot inang 80% population protection. Kaya mo ni, atong nagligad nga na national vaccination dari sa Negros Occidental, dako Action Art ang nabulig to mo. Kay isa lang to kabulyada, damo to ang nabakunahan. Kaya ni ko tani ho, ining ikatatlong wave,
sang national vaccination drive. Kung tani kung why ni sumakang 80% ang vaccination rate action art ni labot kining herd immunity kada tuwag ka sa 20%. Nugali ka natin ipasakan 80% para nga malabot ang hindi na herd immunity kundi ang population protection. Buwas ka daw sa panawasang kawayan bla, makadto temprano pa bugtaw naman pasaga si Govlakson, no, kada kadto sa panawasang kawayan, ikaapat ni sa nga lugar sa 6 districts ng Negros Occidental nga makadtuan ni Govlakson para personal nga magpanagtag sa ayuda. No? Damo nga barangay sa kawayan pero may ara sang gin set up nga ining distribution areas. May 5 ka mga distribution areas. Sa 5 sunod, 3 lang ka lugar di ang kantuan personal ni Govlakson kay iban layo na gid man eh. Ang unang distribution areas ang Gilungan. Gilungan. Arada sa Gilungan Elementary School nga covered court. Okay. Ang ikaduha sa Tiling Elementary School nga covered court. Ikatatlo Isyo covered court. Ang ikaapat nga layo na guro ni ang Tuyom covered court. Ang Tuyom next na siya sang isyo na barangay. Kaya lang sa isyo si Gova. Tatlo lang ka distribution areas na isa din nga kantuan. Ikapat Tuyom covered court. Ikalima is Bulata covered court. Bulata na siya, Bulata? Bulata covered court. Inang Bulata, iamo na siyang lapit na lang sa barangay Ilihan kag boundary sang area sang Cartagena nga iyan na sang Sipalay. Yes. Layo-layo na siya? Ay panagtag sa Northeast Relief Goods. Sa man to sa panagtag ng ligad sa Banaw sang Iloga. Relief goods kag roofing materials. Okay. Ini atoplasin, no, corrugated kag inang plain. Plus maihatag man nga mga 5 mil gid ni ka seedlings sang saging banana. Okay. Inang nahunol na balang saging sunod ka panubo na ya. Mga tag-3 ka dangaw na ang katason niya. 5 mil ni kabilog ihatagan ni tag isa-isa or baki-bakion na sa 3,979 ini 5 mil ka seedlings sang saging. Okay. So bali ang team boss ang Provincial Capital Press Corps ato kamo tabid kamo to? Okay, tani so Arthur wete nga gawon nga program kun hapon. Oo. Nagligad na kaupod ka sa Banwas ang Ilog. Okay. Ay wete nga kontra simpo kun hapon nang hapon to mo. Isilag ko ba si malang alam ta balabalik. Okay. No, kay pila ka ka oras ang Banwas ang Kawayan. Dali lang na. Kung may salakyan lang ang diretso lang, dasigla mo na. Mga 2 ka oras, tunga kung diretso lagan mo, ari ka na diya. Oo. Sige, dalawang sa lang surat na boss, kay malabo boss, may schedule kong APA. Saaga. Ati, sige. Oo, nakatatag ng ngalan ko, hindi po hindi ako surat nga payaan. Oo, kay namo sa nagalingan ng ranto. Sinunoy manggubat silang niya, gusto ni Action Marlon, servisan ko siya. Dason na. May problema. Servisan niya ka, pero tisukton niya kaya. Ari si Provincial Administrator Atty. Diaz. So we are hoping that our team for Bago and Kabangkalan can inoculate at least 1,000 individuals tomorrow. Appreciation sa mga ma-inkragwa sa ato niya NVD3. Si Gov has also directed me to send rice, no? Ang tanan nga pa-inoculate sa aton sa PHO, tigaan tag 2 ka kilo nga bugas para pagpakita sa appreciation sa ilang pag-operate sa aton nga programa. Of course, tomorrow we will also be in Kawayan, where there are 5 clusters na mga nagtag naman si Go, no, with all our provincial team sa ayuda naman, no, from the province sa mga bagyo victims. We will be giving out 6 GI corrugated sheets, no, and then food packs, and then mayara makita banana gapon nga 5,000 ka seedlings, no. That will be distributed to about 3,979 nga mga beneficiaries
sa aton nga paghahatag sa aton ayuda buwas. Sunod si Attorney Diaz. I-check na lang sunod na boss kung ano ning resulta sang mass vaccination naman. Kay asa pamangkot kun nga bago kabankalan ang kinbamtangan sa ding mass vaccination. Kaya ang kabankalan sa bago sunod muning lugar dari sa Negros Occidental. Tatlo na sila, San Carlos City pagin. Na may tigaw lang nga result sa vaccination jutay. Jutay nga para sa ang kadamuon sa mga tao nga nabakunahan. Tama na din pili ang bago kag kabankalan. Ang kawayan na timingan lang niya. Inulayho na lang sa art pagod man nga pagkatuto personal si Governor Bong Lacson. Ang action gikan sa Kapitolyo, action na malong nga nubay. Mga ka-action sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Marlon Hinovia, mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Nami maniki at least way untat ang pagbisita ni Gov dito sa Southern Negros. Kawayan ang target bukas at least ang mga way pa na nagabaton. Ari sa pagbangon kag pagpatukod sa puluyan nyo, makabuli gini. Action Firing Line. I-check ta lang na, nunoy manggubat ko ga monitor siya. Ti mga pita kay may puto. Gabi naman yan no yung pangapi mo kag puto. Dapat ya saga parisan mo dinuguan. Action Firing Line. O kapigaw si mo sumungnoyaw. Jinky diaragdon may gabi man kag Romy Agsam. Ari man si Love Castellanes silingaway nagid untat ang pinatyanay. Dugangan ta ini karon duga-duga. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sample Plus Gold. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Kuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog gramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Maing gabi lang drama ilang kapag-monitor kay Mandy Villaruel. Salamat gid no araman si Yubji Zirip Perez ni gimbaliskadya si Babes Tordicilias Sammer, araman Rizalina Alvarez kag Rodora Syoko. Silingdri ni Bobby Labrador, aksun arta ni kadtuan ba ni Gov ang hinigaran. Damo naguba nga mga balay, ang iban wala matagan ayuda. Ang tag 5,000 nga panghatag ni Duterte nag 1K na lang. Actually, amo nang kung kay isang do misinterpretation kaysa primero, to abing ginambal ni President Tigong mo, tong 30, to kag pilato nga ihatag nga ayuda. Igo sang uliti, kabalo ka, depende sa available nga pundo man lang. Aksyon Firing Line! Watching from Aurora, Zamboanga del Sur, si Razel Pidan, Julius Gayanelo kag Lumanog Mendez, Zalde, Elmer Ledesma kag Marisa Gallego. Salamat gid araman si Ma'am Jinky Jalagdon. Ginatame si Action Marlon kag Mr. Biboy Villasor. Araman si Madam Vanessa ho ginatame ya. No, salamat gid Madam Jinky Jalagdon. Action Firing Line! Wow, ang ibanda nga magin line up kay ina nga mga topiko nga para sa interview ta galing chimpota ginahunos lang ho. Balikan ko lang ang patrol kay RI, may isa pagid ka insidente kay ina, duwas abi sa update sining gintiro karon nga gabi base may development ang patrol. Pero kundi may ginabdak kali sa Bacolod. Nawala sa Puan, na confirm ang bangkay mo nigli sa ibi magaluna kay ina sa kagaho no nga nakitaan sang mga residente dito. Ano man ang latest sini kay sigurado station 1 ni kag ibi magaluna PNP magakuha naman ni mapdanay naman para sa nagakaigo nga investigation. Action Firing Line! Anong latest sining nga balita? Let's have Action Eden Abuso. Balikan ta siya karon nga gabi. Balita gikan sa patrol. Patrol Reports! Update na sa gintiro. Base may mga latest development sa Action Eden. Action Eden. So for Action Art, sa shooting incident, though wala pa sa karon sa development gate kay ato pa nagpabilin sa lugar ang kapulisan para makakuha sang dugang pang-impormasyon. Pero diri sa isa kabalita ni Action Art, ang utubula kagina sa nasapuan sa Banwa sa Ibe Megalona aga pa, kinaklaro yan ni Police Station 1 Commander Major Romel Sarona nga gin-report lang ang gin-aligar abduction. Wala pa na pamatud-an nila, pag wala pa sila sang saksi nga nakita, nga makapamatuod nga may abduction nga natabo, kay ti ang nag-report lang sini, amo ang live-in partner to ni isang biktima nga si Julius Dumiteg, nga si Erica Villaflor. Suno kay Erica Villaflor, Action Art, mga alas 9:30 sang gabi kagabi, ginaligar na tabo ining abduction. Ginaligar niya nga puwersa nga ginsakay sa isa ka van ang iya live-in partner na si Julius Dumiteg dira sa may Purok Boulevard, Barangay 13, Syudad sang Bacolod. Suno sa iya Action Art, nagabiyahe ini sila sang tricycle sakay ang duha ka mga pasahero. Okay. Sang nanaog ang duha ka mga pasahero Action Art. Actually, hambal ni Sir Sarona, hindi magiging ko mayo malaragway balasang si Villaflor. Kaya daw in shock siya. Naghambal siya nga, nakibot na lang siya nga may van nga nagpundo sa tupat nila. Kag puwersa, naging pasakay, ining si Dumiteg, pero siya on the other hand, nakadalagan. That's why nga wala siya nadala. Kasi hambal ni Sir Sarona Action Art, nagkadto sila dayon sa lugar pag-report mga last jet. Ugaling, bisan damo tawo sa dira nga area, pero although nga dulong-dulong pag itang area, wala isang saksi, wala isang witness na may abduction nga natabo. Siya sa aligasyon ni Villaflor. Na-disclose kung din nga area ni siya? Diri sa may Purok Boulevard, Barangay 13, Action Art. So baliad sa linyada sang
sa SM sa likod, amo nang linya usoy pakadto to sa old siguna nga bulangan. Oo. Dira nila ginpatigayon action art ang dira kuno natabo ang ginaligar. Alleged abduction. Galing kay tiamo tong nabudlayan nila ni Sir Sarona nga ibutang man na siya sa blatter as abduction. Bangod niya wala ko sang saksi sa lugar. Pero ti kagina sang aga bangod siya natabo ni ginkonfirmar nga ini si masapuan nga bangkay sa may banwa sang Ibay Magalona. Amoy niya siya si Julius Dumipig nga live-in partner ni Erica Villaflor. Wala na lang sila galing hibalo kung naglambot dito nga area ang bangkay sang iya sining live-in partner. Actually nagkadto matagani sa barangay 35 sining gabi kay taga dito na sila action art kuno kay Sir Sarona taga Purok Malipayon barangay 35. Okay. O galing do hindi ito familiar ang tao sila do wala gito may nakatudlo sa aton ng ila sining puloy-an. Pero anyway, sa action art, going back dito bala sa lugar kung di ini ginaligar, ginabdak, nagpangusisa to sila ni Sir Sarona. Wala man to sang CCTV sa area nga at least makabulig-bulig pala tani sa ginaklaim ni Villaflor. On the other hand, action... Anong oras gani? Pasado alas 10? 9:30. 9:30. Alas 9:30 sang gabi, kagabi. Ti medyo ang iban ga matamat na nakilapit na ang kuan mo, ang ginakabalakan ni sang iban basta ang mga amo na oras bisan gani sa mga national highway kag sa mga mayor nga dalanon sa Bacolod ga matamat na palauli kay in preparation sa 11 o'clock ng curfew. Oo, correct action art. Galing kay sila to nakalabay lang mato sila sa area bangod nga mo na ganing aligar ni Villaflor na may ara sila sang duha ka lalaking pasahero. Pag panaog, kinaligar gani action art ni Villaflor nga accomplice man to ang duha ka pasahero. Kay pagpundo sang van na allegedly nagupod man to ang duha ka pasahero kay sila man tong nagpuwersa man pasakay kay Dumig-ig pakadto sa van. Ano ni background ni Dumig-ig aw? Si Dumig-ig action art actually wala pa sang gina-confirm pa nila ni Sir Sarona ang pila ka mga pila ka mga reports bala pero ginhambalan lang danay nga off the record ang action art di pa dahil pa man ang ila sini nga investigasyon. Okay. Pakikangot man kita sa Ibay Magalona PNP kag as confirmed ni Villaflor action art iya gito yung live-in partner naging kumpirman man ni Captain Eric Doronilla nga Chief of Police ang Ibay Magalona PNP. Sa ila sini nga investigasyon isa kapila sa likod ini action art tugas ang pagpangluthang ang nagresulta sa kamatayon ni Dumig-ig nga nasapuan sa igad sang dalan sakop ini sang barangay Tabige Banwa sang Ibay Magalona. Si hambal ni Sir Doronilla action art dako ang posibilidad nga ginbilin lang ang bangkay ni Dumig-ig tungod nga wala sila sang recovery sang lugar, wala sang traces nga may mga pagpuwersa bala, wala sang traces sa mga dugo. So ginbilin lang yung action art. Ginbilin lang siya ang bangkay, ginuod niya dito ibilin. Ang lugar highway man siya, layo sa mga panimalay kag tulom. Kag na-report ni sa kapulisan sang Ibay Magalona mga alas 5:40 kaina sang aga. That's why nga napakatuan dayon sang aton sining kapulisan kag nakikangot diri sa may police station 1 knowing nga may ginaligar abduction nga natabo kagabi. Sa karon action art ang duha ka police station, ang police station 1 kag ang Ibay Magalona PNP nagapatigayon man sang tagsa nila ka mga investigasyon base man niya sa natabo lang sa ila area. Si hambal ni Sir Sarona ginahulak niya pa nga liwat magbalik ining si Villaflor dito sa Police Station 1 kay waloon pagid ang dugang nga mga detalye kag base ginatinguan nila nga makapakita sang saksi nga mag-back up sa claim ni Villaflor kag diri naman sa may Ibay Magalona PNP action art na ginatry nila tinguaan man nila pangita kag makakita man sang saksi kon ano ba lang nga salakyan o kon pila ka mga persona ang nagbilin sang bangkay ni Dumig-ig
dito sa higad samdanan. So Ra- for action art mo pa lang man ang mga development sa amo to nga insidente kag amo man ning natabo dito sa may police station 4 nga wala pa man naka-update liwat sa aton si Sir Gogi kung may ara pag isang panibagong development action art. No problem. Balita Sige. sa patrol, ang ka-action niyo, action iginabo sa mga ka-action, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Firing Line. Ini pertiman, ining claim nga abduction, so gapangita pang pulis, kabay pang live-in partner plastarya gini, kung ano gin exactly natabo. Ti allegation gin karga pilit man sa van, and then ti amo to gin pagagana sa puwan na lang yan ato sa EB Magalona, kalayo no? Sang nalabutan nila ya. Action Firing Line. I-check na lang na buwas sa kay Sir Saruna sa station number 1, background abi kung anong pagkilala nila ni anong mga record sining victim nga si Dumipig, no? Subo-subo man. May isa pa ko kaugnat nga nabilin na toy. Ibubo ko lang ni, and then pagbalik ta karon ang balita with Action Dale Salazar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet.
Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panel. At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Wow, last na malabutan nga topiko pero kadtuan tang report hingagaw gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Kaya kita sa mga detalye na sang balita. Let's have Action Dale Salazar. Action Dale, may gabi please kami.
Action Art, ginpahayag ni Bacolod DOC Executive Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Sorongon nga unahon nila bakuna sa mga nag-edad 5 to 11 anyos ang mga bata sa mga healthcare workers o kung mga nagatrabaho sa sulod pang hospital angot sa launching sa mabot nga Feb 14 na Action Art. Apat diri ka mga location ang patigayunan sa launching Action Art sa may Riverside Medical Center, Queen of Mercy Hospital, sa may City Health Office, Meraman, kag diri sa may Corazon Ocsin Montiliban Memorial Regional Hospital. According kay Dr. Chris Sorongon nga amoy na ning kasugtan sa EOC nga unahon ang mga bata sa mga health workers sa hospital para matagan Action Art sang assurance ang iban nga mga ginikanan nga wala sang may matabo nga naman nga insidente no sa pag-launching nila sining vaccination program para sa mga 5 to 11 anyos Action Art. Magluwas sa mga hospital, may tatlo na diri ka mangangalan sa mga gym sa Bulutuan nga patigayunan man sang vaccination after ni Action Art sa launching sa Feb 14. Amo na siya sa may Bacolod Taytong High School, ikaduwa sa may St. John's Institute, ang ikatatlo sa gym sang STI West Negros University. Ang Pfizer Vaccine Action Art nga para sa mga kabataan, maabot ni siya by Feb 11, 2022 diri sa may syudad sa Bacolod. Do wala pa sa exact figures si Dr. Chris kung pilagid ka mga doses ang ginapaabot sa Bacolod EOC. Haring tingog ni Dr. Chris Sorongon. If a launching, most likely, we will limit it only to the children of the hospital personnel family ng atay. Kasi a few days later, we will have our launching sa tatlo kami vaccination centers, which are the sa STI West Negros Gym, sa Taytong Gym, kag sa Waming Gym. Ang nagriyan namon, isugudan na namin sa hospital. Bala mo in the first 2 days, kaya we wanted to assure the parents na safe ang mga kabataan kaya wala sa mga any untoward events na matabo. Ang kung may matabo na karoon nga may sa bata na kulbaan na sila karoon sa iba nga ginikanan. So we wanted nga positive ang ilang reaction kaya wala sa mga any untoward event. Action Art na matiyan si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng Bacolod DOC. So next week, amo na siyang balantayan since wala pa man sang oras naging palayag ang Bacolod DOC, pero all set na ni Action Art ang nasining preparation, sining pediatric vaccination. Kagatigin mo naman niya nga pagluwas, sining pang-mention natin nga mga venue, may mga gimmick mo ni Action Art nga patigayunan ng EOC para at least malingaw ang mga kabataan samtang nagaulat grabe sa inasining oras para mabakunahan kontra COVID-19. Namuno mo daw ang mga kabataan sa mga medical workers daw mong unahon? Yes, sa muna sa Action Art ang ilasining kasugtan sa Bacolod DOC para at least walang iba yung mga ginikanan nga hindi bala mga health workers no kag wala na trabaho sa ospital matagan sa Action Art sang kumpiyansa no nga magpati ngang bakuna safe kag ini siya approved na mayroon sa emergency use authorization kag amo na bala ginlaunch siya man sa national kag so far wala man sa mga major nga adverse reactions Action Art nga gin-report ang Department of Health ilabi na nga gin-launch ini no tinanikdan nga adlaw dito sa may National Capital Region. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo Action Day sa Lagar mga ka-action sa ring kaban sa Pinas labuton ka sang amon Bisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Bao, pangot gikita sa impunto alas 9. Pasensya gid so ay kumalabutan nga mga topiko pabasan ko ni sa action na hotline. Action Firing Line. O si Edgar Asuncion kag Kurt Nathaniel de la Torre sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Maayong gabi dira. Lilia Taton, stay safe, pangambal niya, kag araman si Bobby Labrador. Tani kadtuan man ni Gob. Nabasa ko na ni Kaina, nga gaayo siya nga si Gob makadto dito sa may area sang Hinigaran. Action Firing Line. May natagaling tiyempo, diri sa aton nga pagpangalagad ang ibang mga update ining crime story nga pagpanglutang o kaso sa pagpanglutang sining gabi, pabasan taning latest kag more investigation update sang Police Station number 4.
Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman, Aksyon nagtayhupon saying, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, laputon ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.